namon pamilya. Kag labi na gid nga indi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami siyang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako makabatas magtulog. Ngang iba nagagkaon, samtang kamo. Gutom. Ha? Kag masakit para sa akon. Nga may mapatay tungod wala magkainom sang bulong. Tungod sa kapigaduhon. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan! Biradur! Natawo sa kalibutan na may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kauptan o kung kaluyan. Jack Balaan! Biradur! Dere sa inyo palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha at Beta Nutrients sa Magazine. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Kagkaron sa kasugpon sa ngaton matahom nga sugilaron, Jack Balaan, Biradur, diri sa aton panatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Sumag!
Apaw? Ay! Naigo ka, Pilo. Animal ka, Jack. Ginigo mo ko ako. Habal mo, masumbag ko, ma. Tinanga ginigo mo ko. Arabi, kasakit sa panga ko. Animal ka. Aring barati ay. Pilo, ano mo na? Amoy ibakol ko si mong gago ka. Hoy! Nagdalagang gago-gago yun. Balik na rin, Jack! Balik na rin! Lakson siya. Jack! Jack! Pilo, hindi ko mo sumbaga. Bato ba na? Hindi ko mo bato, Pilo, yan. Tama na. Gago si mo. Log-lahog lang natin. Ginigo mo yung kuya. Hindi ko man tungod. Habal mo, masumbag ko mo. Di, wala ka man maglikaw kag. Ano palikaw kay kadasi-dasi sa pagsumbag mo? Pasensya lang ko, Pilo. Ay! Lapakon ta karong tunto ka karong. Hindi man, Pilo, ay. Mabato ko sa ako na ako. Hindi ko magbato sa imo ya. Dili ko nga daang gistan sa inyo. Dili pa ko gakaon. Ha? Nga? Kung wala ka digistar sa amon, mabato ko sa ako na ako. Uy, kayo wala man kuya sila sa imo ya. Ha? Oo, Pilo. No. Mabato ko sa imo ya. Bisan dako ka pa sa akon. Kaya wala man kuya sa sala. Sakiton mo pa kuya. Ha? Di bato ba na? Para mabalan mo? Hindi gani ko. Kaya dili ko gistan sa inyo. Huwag ka mong kapakaon sa akon. Hindi ko luyang makakig sa akon sa titatay kag nanay mo. Gali. Bisan dako ka sa akon, Pilo, mabato ko ya. Kung wala ko pa daog. Wala ko may padaog na pungulay. Bunon ta kaya. Ano? Oo. Galing di Jack? ko papatami eh. Basi balay ako magbato ko bala sa imo ako. Jack? Miguel lang tabala. Hindi lang tayo mag-away ha. Bamaya man kay mapusla magali sa balay si Jack Minda. Mapisan siya. Ay, ho, bala paloy. Pataway niya lang galing opisyo ni Pilo. Kaya ang tanan nga mga alubrahon, si Jack yung gaobra. Ako bala? Oo. Pati ang bata mga babae. Ay, sus, wala tuwang sugo nila kay Jack. Kag wala nagareklamo ang bata. Buot man nga bata gali. Pahuo eh. Buot niya si Jack. Ay, abi mo, kung makasarang lang tani ako no, peskulahon ko gina siya sa pag-abribal sang kasi paloy. Hindi ta siya masarangan Minda. Dua luso na ganit ka ba pa-eskwela sa tatlo tak kabata. Kanukon kay Jack. Kaalam na ba sa iya? High school na sa pag-abri klase, no? Oo. Ti anong tanakaroon kay diti yakasarang? Ay, nakakita ay gali kami kainan ni Chay Lumin. Ang mga leader bala di sa Purokta. Okay. Anong nagapangadi bala? Ti nano aw. Nasugid ko siya ang parte kay Jack nga ilumulo-mulo na kag diri ko lang ginapaestar sa balay. Ti ano ko, no? Ang hambal niya sa akon nga pati gayuno niya kuno si Jack nga dito na lang sa simbahan kay mayuhay sila sang pare. Gali? At dumayo mo na. Susara mo lang gali. Among gani nga hambal ko pamangkuton ta kaanay kung sugot ka balahaw. Kung sugot-sugot gidi. Mas mayo nga ito na sa pare. Ibasig pa eskulahon pa na to sa iya. Ay, paiskulahon gid Kaya ang iban nga mga bata nga madugay sa simbahan, Oo. nga nagasakristan, ay, ginapaeskwela na sang pari. Ay, gali. Oo. Ikaw na mo tsansa na ni Jack eh. Okay man lang tani nga diri sa aton. Kaya bisan paano makakaon man di siya. Galing ti, amo lang na. Hindi ta siya mapeskwila. Ti kung may ara mo lang yung tsansa nga makiskwila siya, o kundi dito sa pare. Ati, sige, hambalon ko si Jack kung sugot siya. Kaya kung okay sa iya, hambalon ko dayon si Chay Lumin para nga maistorya niya ang pare. Have you heard the news? Bad things come in twos. But I never knew about the little things
Jack, Nay, pwede kita makaistoryahan, Nay? Ay, may importante ako nga ihambal sa imo. ho, Nay Minda. Ano na ho? Jack, Kwan, ina... Talinon mo na ako diri sa inyo, Nay Minda. Ha? Kwan, inang ano Nay? Abi mo, Jack, naluoy ako sa imo. Kagusto kong ari ka diri sa tupad ko. Gusto ko nga makabuligid sa imo. Kung sa pagkaon lang, wala sang problema. Makakaon kita. Ang napensaran ko, ang wasdamlad mo, Jack. Kag nagaprang kagid si tayo mo paloy, nga hindi ka nangon masarangan nga paeskulahon. Ate, wala man kaso nga hindi ako maka-eskwela, Nay Minda. Maeskwela lang galing ko sa pilakadlaw kung masarangan ko na kung makaubar na ako. Jack, may ara tsansa nga makaeskwela ka. Kung magsugot ang pare. Ha? Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat. Si Lumen bala, nakasugilanon kami nga duha, kag nahinambit to sa iya ang parte sa imo.
Di ang hambal niya sa akon, kung mabuot ka lang kag masinulundon, tingwaon niya nga mapatigayon ka sa pari dito nga makaestar sa konbento. Kay may mga bata man dito nga nagkaestar, ginapaskwela sa pari, kag ginahimo ang sakristan. Ano ng sakristan na Minda? Sa kristan, inang nagaupod bala sa pari sa misa, nagakiling-kiling bala sa gamay nga lingganay, ang nagabulig bala sa pari sa misa, amo na ang sakristan. Oo, Jack. Sabi mo, ginapapensar ko ginang futuro mo. Kung makasulod ka sa simbahan, kung mabuligan ka sa pari, ay, maka-eskwela ka gid. Magadako ka nga maayo nga tao, Jack. Nay, tani, dirin na lang ko sa imo. Ay, anak. Abi mo, gusto ko gid nga diri ka, Jack. O galing ang ginapamensar ko ang wasdamlag mo. Okay gid kung diri ka sa akon, Wala gid isang problema. O galing wala ako sang maayo nga wasdamlag nga mahatag sa imo. Kay ti, pigado man ang pangabuhi namon. Nay Minda. Totoo. Para sa kaayuhan mo ang ginapamensar ko. Dito sa simbahan, nasiguro ko nga maayo gid ang bastamlag mo. Basta nga magpakabuot ka lang. Sundon mo lang ginahambal sang pari sa imo. Hindi ka man masubuan dito. Kay may mga upod ka man dito, Jack. Kung anong maayo ni Minda. Ate, sige, sugot ako. Ate, maayo. Ay, wala pa man sang piho, Jack. Kay ti istoryahon pa namon ni Chay Lumin ang pari. Kung bala masugot siya. Pero tinguhaan gid namon nga magsugot ang pari, Ihanda mo na nga daan ang kaugalingon mo, ha, Jack? Namuno ko na kay Padre Gore ang parte sa imo, Jack. Amo kani nga gusto ko nga masugilanon ko ikaw. Kay basi bala kung mahuyan ako kay Padre. Lola Lumin. Basi bala kung dumul ka sa lawayon. Chay Lumin, ako na nagapasalig sa imo. Mabuot si Jack, kag mapisan pa. Ay, basi agi lang balahaw. Kag magpasaway ka to sa pare. Ay, pati ako iya mahuyan pa. Sundon kong tanan nila nga ihambal kag isugo sa akon la. Maayo. Basta ako gid bala ang mapatigayon sa imo. Hindi gid ako pagpakahoy Ho, Lola Lumin. Balaan mo, Jack. Kung batunon ka sa pari, dako gid yung mabuli niya sa imo. Maka-eskwela ka gid, hasta makatapos ka. Bisan ano pa nga kursong kuhaon mo. Gani halungan mo gid na, ha? Hola. At sige. Sige, buwas sa hapon. Makadto ta kay Padre Gore. Minda, Chay. buwas sa hapon. Upo ta dito makadto, ha? Maayong hapon, Padre. Mayong hapon man, Lumen. Sino mga upod mo? Mayong hapon, Padre. Jack, pangayos sa katakuran. Mayong hapon, Padre. Mayong hapon man, anak. Karuyan ka mo sa Diyos. Padre, si Minda gali ang ginaistaran subong sang bata, si Jack. Si Jack, Padre, amo ni siya ang hambal ko sa imo. Ginaymotaran gid ako sa pari. Nga, Minda. Hindi mo gid masarangan nga buligan ining bata? Ay, Padre, hindi gid. 3 ang bata namon sang bana ko. Ti, gamay man lang ang sweldo niya. Kag wala man ko obra. Hulustuhan lang ang ilang sa pagkaon namon ang ginakita sang bana ko. Kung sa kaon, mapakaon ko si Jack.
Pero sa pagpa-eskwela, do hindi ginamon siguro masarangan. Amo bala. Abi ninyo pila nakabilog diri ang ginapa-eskwela ko. Kadako na sang gasto. Padre, Pero ginaagwanta ko lang kay naluoy man ako sa mga bata. Eh nga, wala na sang iban nga pamilya ining si sinugan ni ngalan niya. Jesus balaan, Padre. Amo inang kumpleto nga ngalan niya. Amo inang kumpleto niya nga ngalan. Ugaling, naanda ni siya nga tawgon nga Jack, Padre. Jesus? Jesus balaan? Oo, Padre. Do kasagrado pagali sa iyang ngalan kagatlid. Amo gani, Padre. Ay, Padre, maluoy ka man kay Jack, ay. Kuhaan na lang siya. Ikaw nagidlang ang paglaom namon niya makabulig sa bata, Padre. Sige. Kuhaan ko siya. Pero kung magpasaway siya dire, kag magtinunto, ibalik ko siya sa imo minda. Lomen? Padre? Padre? Kinahanglan sundon niya ang mga patakaran ko dire sa simbahan. Kag kung supakon niya. Kung hindi siya magpati sa akon, pagwaon ko siya dire sa simbahan. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Mga abyan,
sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sa aton sugilanon. Jack, Balaan, Biradur, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ipanumpa ko na. Haller! Yari na kami sa kamadasang survey. Scoring number 1. Hataw sa kapihan, barberyahan, tubaan, pantalan o kung sa litsunan man, paborito gid sang tanan. Sa mga mall o kung merkado man, tambayan sa sosyal, kikay, bading o kung macho man, bisan sa walkman, kami ang ilagi na pamatian. Exciting ang mga eksena ang ilagi na tutukan. Gimmick, hindi maubusan. Kwelang-kwela na, liamadong-liamado pa. Amon style, caring-caring nila. Tungod may action na, may ability pa.